Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni kadulong sa inyo, kagyari nato yung mga top stories of the day. Today's June 4, 2026, Huwebes nga adlaw. 1,800 ka hektarya sa katubuhan sa Negros, Iloilo kag Capiz, apektado sang RSSI. Pribadong eskwelahan sa Bacolod, ipasira sang DepEd. First District Congressman Jules Ledesma gusto ipadeklarar nga persona non grata si Senator Alan Peter Cayetano. Pagkawat sang motor sa guwasang DPWH sa Talisay, dakop sa CCTV. Kag sa Good Vibes, Gilas Pilipinas tagapabilin nga undefeated sa nagapadayon nga FIBA Siaba Women's Under-18 Qualifiers. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, may isa na naman ka low pressure area sa Guasang Philippine Area of Responsibility. Samtang ginanunsyo naman sa Pag-asa nga opisyal na nga nagsugod ang tig-ululan. Ang yara sa 355 kilometers west sang Calayan, Cagayan, kag mayara ini sa medium nga tsansa nga mag-develop sa isa ka bagyo sa masunod nga 24 oras. Nagapasulod na siya sa PAR kag nagagiho ini pa northeastward nga direction. Ang gihusin o kung nagapalapit sa area sang Luzon. Hindi lang ang LPA ang magadalas sang ulan sa pungsod. Suyupon sang LPA ang habagat pakadto sa northern kag central Luzon gani sa masunod nga 2-3 ka adlaw may mga pag-ulan nga matupa sa Luzon. Sa Visayas, kung sa diin nalakip ang Negros, mangin mainit ang panahon pero may mga posibilidad sang pagbubo sang ulan nga may upod nga pagpanaguob. Sinigid lamang hapon, gin-anunsyo sang Pag-asa nga opisyal na nga nagsugod ang tig-ululan. Sa number 9, Bacolod Mascara Coliseum ginapaabot nga mahuman na gidman sa bulan sang Setyembre. Yara na sa 76% ang construction sa Bacolod Mascara Coliseum na nahamtang sa Barangay Alihis sa Bacolod City. Sunod sa kay Bacolod City Mayor Greg Gasataya, sa bulan sa Setyembre matapos na ang ini nga pasilidad. Kumpleto naman ang tanan nga gamit para sa pagtakod sang flooring kag mga elevators. Kainas ang aga, gininspekti Gasataya kaupo ng mga tiglawas sang International Basketball Association kung FIBA ang Coliseum. Huyag sa alkalde nga mga venue ang ini nga Coliseum para sa mga national kag international nga sport events. Bangod sarang ini maka-accommodate sang 12,000 katawo. Posible man suno sa alkalde nga sa diri na hiwato ng Batang Pinoy 2026 sa bulan sang Disyembre. Nablag pa. Ginataga na sang syudad sang final notice ang contractors ang mga Coliseum agud na padasig ang construction. That's why comprehensive approach. It's not just gym, it's not just the Coliseum, but more so ang mga listaran, hotels, ang aton nga peace and order, ang aton nga pulang taon pati mga light, street lights sa Bacolod. So amo ni nga ang ginimo namon subong is we're putting the pieces matamat para at least once abot pagid ang dugang kag mas lagko ng mga tourism activities din sa Bacolod, we're ready and prepared. Kasi kung may mga lagko kang mga sporting events, usually ginapamangkot na ang accommodation. Kasi muna nga we're in a way fortunate kay damo man nga mga hotels ang manugtapos na the next couple of years. Sa number 8, isa ka 76 anyos yung kinakabig ikalima sa mga most wanted sa Negros na dakpan sa Sagay City. Ginakop sa Sagay PNP ang 76 anyos ka lalaki nga wanted sa kaso nga 2 counts sa statutory rape sa Purok Santan 2, Barangay Old Sagay sa Sagay City, Martes nga adlaw. Ang akusado, ginkilala kay alias Moden, nga ginakabig rank 5 sa regional most wanted person sa bilog ng Negros Island region. Wala sang piyansa nga ginrekomendar ang korte para sa temporaryo nga kahilwayan sang akusado. Sunod sa report, kilalahay ang akusado kagang lolo sang biktima. Ginaligar ginimuslan sang akusado ang minor de edad sang makapila ka beses kag iya pa nga ginpahog nga patsyon kun manugid ini.
Sa number 7, pagkawat sang motorsiklo nga nagaparking sa guwa sang taratapan sang DPWH sa Talisay City, dakop sa CCTV. Makita sa sining nga CCTV video ang pagkuti sang sining nga kawatan sa isa ka Yamaha Aerox V2 nga black ka gray nga nagaparking sa guwa sang DPWH office sa May Talisay City. Gingkuti sang kawatan ang motor kag dugay-dugay. Napaandar niya na kag ginsakya na pakadto sa Talisay City proper. Nagapanawagan sa karon ng tag-iya sa motor sa publiko nga mahimo baligyaan o kung tanyagan sa sining nga kinawatan nga motor o kung sa nakakilala sa sining nga kawatan nga naka-helmet nga mahimo i-report sa PNP. Natabo ang pagkawat sa sadtong Martes sang udto. Handa man ang tag-iya maghatag sang reward sa makahatag sang impormasyon angot sa pagkawat sang sini nga motorsiklo. Sa number 6, isa ka lalaki ang patay matapos mabungguan sang auto sa may banwasang Ibi, Magalona. Patay 53 anyos ka lalaki matapos mabungguan sang auto sa National Highway sa Barangay Tabigi, banwasang Ibi, Magalona, Miyerkules sang aga. Nagwa sa investigasyon sang kapulisan nga nagapanglakaton sa higad sang dalan ang pedestrian sang siyang nabungguan sang auto nga ginamanayon ni alias Eva. Ang auto padulong sa direksyon sa Victoria City. Nakaangkon sang head injury ang pedestrian kag gideklarar nga dead on arrival sa ospital. Sa number 5, duha ka mga ginaligar kawatan nagpalupok sang pusil sa duha ka mga intel operatives sang PNP. Ang amo nga duha ka mga kawatan ang naaresto. Sakay sa auto ang duha ka mga intelligence operatives sa nagpatigayon sa monitoring pakadto sa headquarters sa Bacolod City Police Office sa Magsaysay Avenue, Barangay Singkang Airport sa Bacolod. Sa sila nakit-an sa duha ka mga nagaangkasanay sa motor nga nagasunod sa ilang mga alas 9 Miyerkules sang gabi. Sangyara na sa atubangan sang Gate ka Bureau of Jail Management and Penology kung BJMP, nagpondo ang mga pulis apang nanaog sa motor ang isa ka lalaki, naggabot sa pusil kag nagpalupok sa ila. Rason nga nagbalos man ang pulis. Wala man sa may naiguan sang bala sa among nga shootout, nalagyo ang mga sospek paliko sa Lacson Extension kag padulong sa Alihis Road. Ugaling, sila ang na-corner sa nag-augment nga personnel sa City Intelligence Unit sa atubangan sang isa ka eskwelahan sa Dalan Alihis, Purok Halo Block sa Barangay Singkang Airport. Nakuha sa mga sospek ang isa ka STI International, Georgetown, Texas, USA caliber 45, motor, cellphone kag 136,000 pesos nga balor sa suspected shabu. Ang isa sa mga sospek ang may kaso nga robbery sini nga tuig kag ilaman ginako nga sang Hunyo mayara sila sang gin-hold up sa Barangay Mandalagan. Detained karon sa custodial facility sang Station 8 ang duha ka mga sospek. Based on statistics, bumaba talaga na ang crime incident natin dito, no? Pero yung mga sinasabi natin na hindi naman napipigil lahat, that's correct. Pero ang importante sa generally bumababa siya. So yung itong mga pailan-ilan na aksidente, ito yung kailangan i-address pa ng ating kapulisan. Kaya nag-launch tayo nitong Safe NIR, dial 911, para mas mapabilis pa ang responde ng ating kapulisan at mapigil itong mga crime incident na mangyayari dito sa paligid natin. Sa number 4, Negros Occidental 1st District Representative Julio Ledesma IV ang luyag nga ideklarar nga persona non grata si Senator Alan Peter Cayetano. Sa iya nga po sa iya nga Facebook account kinsiling sa kongresista nga si Senator Cayetano sang isa ka disgrace sa Senado. Kag bilang sadtuan ay katapo man sang House of Representatives suno sa kay Ledesma, makaduwa na ka beses nga ginbuhat ini sang senador. Iya nga ginaduso sa mga LGU sa 1st District nga ginatapuan sa San Carlos City, Escalante City, Calatrava, Tuboso kag Don Salvador Benedicto ang amo nga deklarasyon. Suno sa kay San Carlos City Mayor Renato Gustilo, wala pa ini matalakay nila. Pero suno kay Gustilo, sila ang magasuporta sini sa piyak nga bahin para kay Negros Ace President Cadiz City Mayor Salvador Escalante.
hindi naman niya mahangpan ang nagakatabo sa Senado sa karon. Personal siya nga nagapati nga ang nagakatabo may kahilabtanan sa politika. We will support Kong Jules. Hindi naging Senado. That's not the Senate that we know. Di ba hindi niya mo? Do na, we woke up na Senate yan na mga Miriam Defensor Santiago. No, mga Franklin Drilon. And lang, they talk about the welfare. Sa kwan sa bungad, I don't know, doon laban sa politics siguro, I don't know. What's wrong? Hindi man blame sa Senate, hindi tao man nag-election na sila. Yeah, they were elected by the people. So we deserve what we get. Sa number 3, may pila ka mga baligyan sa buga sa Libertad Public Market sa Bacolod nga nakit-an nga wala nagasunod sa 50 pesos kada kilo nga price ceiling para sa presyo sang imported premium rice. Inisunod sa kay Department of Agriculture Regional Director Engineer Jose Albert Barogo nga nagpanguna sang market inspection upang mga tiglawas sang iban nga ahensya sa Lunes. Sunod kay Barogo, ilan ang gitawag ang atensyon sa sining mga rice retailers nga dapat magsunod sa executive order kagin papanaog ni President Ferdinand Marcos Jr. nga nagapatuman sang 50 pesos nga price cap. Sunod sa kay Barogo, ang mga rice retailers nga nag-present sang ilang mga delivery receipts kung saan nagapakita o kung napakita nila ang presyo sa buga sa ilaman nga pagbakal sini, rason nga hindi sila makapapanaog sa presyo. Suno kay Barogo, liwat sila nga magapatigayon sa market inspection para mapasiguro ang compliance sa mga rice retailers. Ang EO ang ginpapanaog tubtub na lamang sa Hunyo 13. Nagapatigayon naman sa inspection sa Bacolod Central Market kag Burgos Public Market. Commonly, ang mga wala naka-comply sang price cap naton nga 50 pesos, ginapakita man nila sa amon ang ilang mga DR nga amon ni ang amount nga ginkuha nila nga presyo. So that's why hindi pa sila makapanubo sa 50 pesos. But there are stalls nga coming from their supplier gidya nag-consider na ya nga dapat 50 pesos lang nag-follow man sila. Sa number 2, isa ka private school sa Bacolod City ang ipasira sang DepEd bangod wala ini sang permit to operate. Mga 30 ka mga estudyante sang Leshem Christian School sa Bacolod City ang hindi makapadayon sa masunod nga grade level bangod natukiban nga wala sang permit to operate ang eskwelahan. May mga grade 6 students sa abong eskwelahan nga magagraduate na kuntani apang bangod sa kakulang sang dokumento sa eskwelahan, hindi sila anay maka-enroll sa high school. Ginsiling ni Bacolod City School Division Office Superintendent Dennis Develos na ginaduso na nila sa regional office ang pagpasira sang nasambit nga pribado nga elementary school. Natukiban sa Department of Education nga wala sang permit ang eskwelahan matapos sila nga nagpatigayon sang inspection. May 4 ka branches sa eskwelahan nga nahamtang sa Barangay Alihis, Vista Alegre, Mansilingan kag Kabug, kag tanan ini wala sang permit to operate. Dugang ni Develos, nagpakig-angot na sila sa mga ginikanan sang estudyante kag sila ang ukon kag ilan nga ginaplastar ang mga pamaagi agud makapadayon sa masunod nga grade levels ang mga estudyante. Inulat na lang sang SDO Bacolod ang cease and desist order gikan sa regional office agud tigayon nga mapasira ang nasambit nga eskwelahan. Sarang mapasakaan sa mga ginikanan sang kaso ang tagdumalahan sang Leshem Christian School sunod sa DepEd. Tuwagin sulatan, ginpa-explain as a matter of due process, and then we eventually found out na wala gidya permit to operate. And next move, nag-recommend kami sa region for the closure of that school. Sir, ang grade level nga affected from grade ano sir? May isa ka grade 6 na supposedly mag-grade 7, pero mabalik kita na si grade 5 for the meantime. Iban grade 1, grade 2, and grade 3. So it means hindi sila maka-enroll for the next level, sir? Yeah, pero may mga options na kita, no? Again, gina-reiterate na ito ng atong the concept sa DepEd is to help the learners, anay. That's our primary. And the primordial concern of the DepEd is to help all the learners.
Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, halos 1,800 ka hektarya ang katubuhan sa Negros, Iloilo kag Capiz ang apektado karon sa peste nga ginatawag nga RSSI. Sa datos ng Sugar Regulatory Administration as of May 29, may ara sang 1.7 ka hektarya ang katubuhan ang naigo sang o may ara sang 1,788 ka mga hektarya ang katubuhan ang naigo sang red striped soft scale insect nga peste. Pinakamalapad nga area nga nahalitan ang yara sa Central kag Northern Negros, 880 hectares. Kag nagasunod naman ang South Negros nga may yara sang 765 hectares nga nahalitan. May mga katubuhan man nga apektado sang RSSI sa Negros Oriental, Iloilo kag Capiz. Sunod sa SRA, 869 ka mga sugarcane farmers ang apektado. Ang CONFED ang nagapanawagan na sa SRA kag Department of Agriculture nga tutukan ang RSSI infestation. Kung tani sunod sa CONFED, magapatuman sa dikang ang mga ahensya para matapna ang paglapta kag pagpanghalit sang amo nga peste. Sunod naman kay DA Regional Director Albert Barogo, nagaulat siya sang datos gikan man sa SRA. Pero ang mga mangunguma nga apektado sang RSSI ang dapat makig-angot sa mga MDO kon mill district offices bangod ang mga chemical kontra sa RSSI ang yara sa siningang mga talatapan sa Baez City sa Negros Oriental. Ginapatuman ang spraying sa mga apektado nga katubuhan sa idalom sang Baez or Sumco. Ang akon sinang advice nga ano sa ila is ang farmer nga affected makipag-coordinate properly sa MDO nila kay as far as support subong sang SRA naka posisyon sa mga MDO ang mga chemicals nga ginagamit nila para sa RSSI. Kag sa Good Vibes, Gilas Pilipinas, nagapabilin nga undefeated sa nagapadayon nga FIBA Shaba Women's Under-18 qualifier sa karon. Nakuha sa Gilas Pilipinas Women's Under-18 ang ikaduha nila nga daog sa nagapadayon nga FIBA Southeast Asian Basketball Association qualifiers sa STI West Negros University Gymnasium. Sa una nga duha ka hampang, ginlampaso sa national team ang ilang pangontra. Sang Martes, gidominar sa Pilipinas ang pungsod Vietnam sa score nga 93-42. Player of the game ang 15 anyos nga si Tiffany Reyes matapos nag-score sang 14 points, 5 rebounds kag isa ka assist. Nanginako man nga bulig para sa Pilipinas ang playmaking sang point guard nga si Zia Jan Unyate. Si Unyate nakakuha sang 7 ka mga assist, 3 rebounds kag 2 points. Siya ang pinakabata sa grupo kag tumandok sa Silay City sa Negros Occidental. Sa ikaduha nga hampang sa Gilas Pilipinas sa Miyerkules, ilaging pierde ang Singapore sa score nga 83-53. Naging crowd favorite sa mga hampang ang bakulod noon nga si Sofia Dignadice. Nakakuha siya sang 16 points, 5 rebounds kag 7 assists. La 7 subong gabi, magatubang naman o kung magatubangay ang undefeated nga Gilas Pilipinas kag pungsod Thailand. Magaparayon ang kompetisyon na tub-tub sa Sabado o News 6. Sa dungog sa Pilipinas, especially sa ating mga local basketball players. Shoutout anay sa ating live viewers, si Mating Gears. Good afternoon, Digicast Negros. Si Gerardo Marquez, maying hapon, Digicast Negros. Sa Roming, watching here in Bacolod City. Si Mirna Garrido Clavel, good PM, Digicast NIR. And sa Roming, watching from Bacolod. Si Junard Rosales, maying hapon, Digicast Negros. Always watching from Hacienda Mayo, Barangay Sicaba, sa Cadiz City. Kagamuya itong top 10 ng mga balita sa Negros Island Region. Subong adlaw, tub-tub sa buwas. Ako si Romeo Subaldo. Mayong hapon.